Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Probinsya sa Negros Occidental may masobra sa 14,000 ka dose ang AstraZeneca vaccines nga wala magamit kag nag-expire. Sa report ni Dr. Claudelia Pabilio, ang in charge sa vaccine distribution na sa probinsya, 1,462 ka vials ang AstraZeneca vaccines o kun 14,620 ka dose ang wala magamit kag nag-expire. Kabahin inisang 45,300 ka AstraZeneca vaccines nga nag-abot sa probinsya sa November 8. Ang mga batch sa bakuna ang may November 30 nga expiry date. Patag ni Dr. Pabilio, ang masobra sa 14,000 ang wala na malambot sa vaccine rollout bangod sang nagahilapit na nga expiration date. May mga banwa kang sunod paagi sa ilang health officer ang nagpabutyag sang ilang preference o kung mas gusto nila sang bakuna nga mas may malawig pa nga expiry date. Wala labot diri, ginatagan man sang konsiderasyon ang potency o kung ang pagka-epektibo sa bakuna samtang nagahilapit ini sa expiry date. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, importante ang safety sa mga mabakunahan. Sunod kay Pabilio, wala sang tuyo nga usikan ang resources sa gobyerno. Igabalik sa DOH Region 6 ang wala magamit kag nag-expire nga mga bakuna nga karon nagapabilin sa cold room nga separado sa iban nga mga bakuna. Wala na siya nalambutan kay pag-roll out na for the vaccination day, ang iban hindi na sila magbaton. Kaya hindi na, may available na nga iban nga vaccines. Nag-abot man ta nga additional nga vaccines, so they prefer to use the other vaccines. Kaya di sila nila kinanan mang inganyo sila sa pasyente mo. We value our vaccines, correct? We want to use them. We do not delay. But we value more the vaccinees. Hindi ta gusto magtusok sang manug expire or expired nga vaccine.